Genesis, Kapitulo 19. Ang pagkamakasasala sang Sodoma. Sang mag-abot ang duha ka anghel sa Sodoma, sadto nga kasisidmon, si Lot nagapungko sa puwerta sang syudad. Sang pagkakita ni Lot sa ila, nagtindog siya sa pagsugata sa ila. Nagluhod siya sa tubangan nila, nga nagaduko sang iya ulo, kag magsiling, "Sir, ano ang mahimo ta sa inyo? Kung mahimo, sulod kamo anay sa akon balay. Makapanghinaw kamo sang inyong mga tiil, kag makatulog kamo diri karon nga gabi. Buwas na lang kamo sa aga pa magpadayon sang inyong pagpanglakaton." Pero nagsabat sila, "Hindi na lang, kay diri na lang kami matulog sa plaza karon nga gabi." Ginpilit gid niya sila, kag sang ulihi nag-upod sila sa iya balay. Si Lot nagpaluto sing tinapay, kag nag-aman sing manamit nga mga pagkaon, kag dayon nagpanihapon sila. Sang wala pa magtulog ang mga bisita, ginlibutan sa mga lalaki nga taga Sodoma ang balay. Ang tanan nga mga lalaki sang syudad, mga tigulang kag mga pamatanon, yadto didto. Gintawag nila si Lot kag ginpamangkot, "Di na ang mga lalaki nga nag-abot sa pagdayon sa imo karon nga gabi. Pagwaa sila diri sa amon, kay luyag kami magpakighilawas sa ila." Si Lot nagwa kag ginsirhan niya ang pertahan. Ginsingganan niya sila, "Mga abyan, ginapakiluoy ko sa inyo, nga hindi ninyo paghimuon ining malaot nga butang. Yari, may duha ako ka anak nga babayi, nga mga ulay pa. Ihatag ko sila sa inyo, kag himuan ninyo ang luyag ninyo sa ila. Pero hindi ninyo pag-anaha ining mga tawo, kay mga bisita ko sila, kag dapat ko sila apinan." Pero nagsiling sila, "Hindi kami pagbalabagi. Ikaw nga dumuluong, sino ka nga magtudlo sa amon? Halin dira, karon patilawon ka namon sing sobra sang sa ila." Gintikwang nila si Lot, kag nagsaka sila sa pagbungkal sang puwertahan. Pero gindawhat sang duha ka tawo si Lot, kag ginbutong pasulod sa balay, kag ginsirhan nila ang puwertahan. Dayon ginbulag nila ang tanan nga mga tawo sa gwa, ngani hindi na sila makatultol kundiin ang puwertahan. Si Lot naghalin sa Sodoma. Ang duha ka tawo nagsiling kay Lot, "Kung may iban ka pa diri nga mga anak nga lalaki, mga anak nga babayi, mga umagad nga lalaki o kung iban pa nga mga himata sa sini nga syudad, pahalin na sila diri, kay pagalaglagon namon ini nga duog." Ginpamatian sang Ginoo ang tama nga panumbungon batok sining mga tawo, kag ginpadala niya kami sa paglaglag sang Sodoma. Dayon ginkadtuan ni Lot ang mga lalaki nga manginumagad niya, kag ginsingganan, "Magdali-dali kamo ka maghalin diri, kay pagalaglagon sang Ginoo ini nga duog." Pero ang huna-huna nila nga nagalahog lang siya. Sang kaagahon, ang mga anghel nagtinguha sa pagpadali-dali kay Lot sa pagwa. Nagsiling sila, "Dali-dali ka, dalha ang imo asawa kag ang imo duha ka bata nga babayi, kag maghalin diri, agod nga hindi kamo mapatay kung laglagon ang syudad." Daw hindi pa kuntani maglakat si Lot, pero ang Ginoo naluoy sa iya. Gani siya, ang iya asawa kag ang iya mga duha ka anak nga babayi, gindala sang duha ka lalaki kag ginpagwa nila sila sa syudad. Sang napagwa na nila sila sa syudad, ang isa sa mga anghel nagsiling, "Dalagan kamo agod hindi kamo maano. Hindi kamo magbulo-balikid kag hindi magdulog sa patag. Magdalagan kamo didto sa mga bakulod, agod hindi kamo mapatay." Pero si Lot nagsabat, "Sir, hindi mahimo ina. Dako gid ang imo nahimo sa akon, kag ginluwas mo ang akon kabuhi. Pero ang mga bakulod, tama kalayo, kag malambot pa ako sang kalaglagan sa wala pa ako makaabot didto. Nakita mo bala inang jutay nga banwa? Malapit ina nga lambuton ko.
papalagyuha ako didto. Makita mo nga jutay ina nga duog, kag hindi ako maano didto. Nagsabat siya, sige, hindi ko paglaglagon ina nga banwa. Hala, dalaga na, wala ako sing mahimo tubtob makalambot ikaw didto. Tungod kay gintawag ni Lot ang banwa nga jutay, ginhingalanan ini nga Suar. Ang paglaglag sang Sodoma kag Gomora. Nagabutlak gid ang adlaw sang pag-abot ni Lot sa Suar. Sa hinali, ginpaulan sang Ginoo ang nagadabdab nga asupre sa Sodoma kag Gomora. Kag ginlaglag sang Ginoo ini nga mga syudad, kag ang bug-os nga patag. Upod ang mga tawo didto, kag ang tanan nga nagatubo didto sa sadto nga duta. Pero ang asawa ni Lot nagbalikid, kag nahimo siya nga daw haligi nga asin. Aga pagid sang madason nga adlaw, si Abraham nagdali-dali sa pagkadto sa duog, diin siya nagtindog sa tubangan sang Ginoo. Ginlantaw niya ang Sodoma kag Gomora, kag ang bug-os nga kapatagan, kag nakita niya ang aso nga nagatub-ok halin sa duta, subong sang aso nga nagahalin sa isa kadako nga hornohan. Pero sang paglaglag sang Dios sa mga syudad, sang kapatagan sa diin si Lot nagpuyo, gindumdum niya si Abraham, kag ginpapalagyo niya si Lot, agod hindi siya maano. Ang ginhalinan sang Moabnon kag Amonhon. Tungod kay si Lot nahadlok magtener sa Suar, nagsaylo siya sa mga bakulod, upod ang duha niya ka anak nga babayi. Didto nagpuyo sila sa isa ka kuweba. Ang magulang nagsiling sa manghod. Si tatay nagatigulang na, kag wala na sing lalaki nga nabilin sa bug-os nga kalibutan, nga aton mapamana, agud makapamata kita. Dali, hugbon ta siya kang maghiusa sa iya, agud nga makapamata kita tungod sa iya. Sadto nga gabi, ginpainom nila siya sing bino. Ang magulang naghiusa sa iya amay, pero ang amay tama kahubog, kag wala siya makahibalo sini. Sang madason nga adlaw, nagsiling ang magulang sa manghod, naghiusa ako kay tatay kagabi. Karon sa gabi, hugbon ta naman siya, kag ikaw naman ang maghiusa sa iya, subong sang ginhimo ko. Dayon, makapamata kita tungod sang aton amay. Gani ginhubog nila siya sadto nga gabi, kag ang manghod naghiusa sa iya. Tama naman siya kahubog, kag wala siya makahibalo sini. Sa sini nga paagi ang duha ka bata nga babayi ni Lot nagbusong tungod sang ila amay. Ang magulang nagbata sing lalaki, kag ginhingalanan niya ini kay Moab. Siya ang ginhalinan sa mga Moab nun karon. Ang manghod nagbata man sing lalaki, kag ginhingalanan niya ini kay Binami. Siya ang ginhalinan sang mga Amonhon. Mga kabyanan, inyo bantayan ang masunod na ton nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 20. Madamo gid nga salamat.